Serbisyo Publiko. Aksyon, Balita, Morning Edition. Finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Sa aton nagapaguna ang mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, bangod sa pamahog sang Omicron variant, iga-review sang Bacolod EOC ang travel guidelines. Congressman Greg Asatayan nanindugan nga nagapabiling nga neutral sa tunga Nanday Benitez kag Linardia. Sa balita nasyonal, Senator Bongo nag-withdraw sang kandidatura sa pagka-presidente. Pagsuksok sang face shield bangod sa Omicron variant, wala ginarekomendar sang WHO. Sa balita international, White House nakahanda na sa modification sa mga bakuna batok sa Omicron variant sang COVID-19. Sa balita sa sports, o Vienna, wala sang plano mag-ilis sang nasyon sa piyaksang isyu sa Patafa. Balita entertainment, singer nga si Rihanna, ginkilala nga national hero sang Barbados. Samtang sa balita espesyal, aton pagistoryahan ang mga sintomas nga sobra ka na sa pag-inom sang soft drinks. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Miyerkules, December 1, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Ginpahayag sa pag-asa nga posible karon sa udto kung sa gabi magasulod sa Philippine Area of Responsibility ang tropical storm nga may international name nga niyato. Base sa advisory sa pag-asa, pagkatawag nini nga Bagyo Odette in kaso makasulod na sa pungsod. Sunod sa pag-asa, ang tropical storm ang magabaskog pa kag mahimo nga mangin severe tropical storm sa masunod nga 24 oras kag posible mangin typhoon category sa Huwebes. Ginapaabot man nga mag-aapekto ang tropical storm niyato sa pungsod sa masunod nga 3-5 kadlaw. Samtang sa ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, magalumon sa gihapon ng kalangitan ni may lapta-lapta ang pag-ulan o kung thunderstorms bangod sang localized thunderstorms. Sa aton sining ako ng adlaw nagbutlak naman na 5:46 kaina, magatunod la 5:20 karon sa hapon. Samtang ang temperatura yara sa 25 degrees Celsius tubtob sa 29 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga kasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o on rainy season sa... Good morning na liwat mga ka-aksyon kag sa naga-monitor niyo sa Facebook, mayong aga dira sa inyong tagad daw sa no Pangulong Duterte gustong barilin ang Omicron variant. Hindi naman na lang ulang Di mo. Doga ko na siguro, doga sala. Din ka mo kita balita eman. Pangulong Duterte gustong barilin ang Omicron variant. Sirti nga. Grabe na. Muna guro ang epekto guro sa pag-withdraw ni Bungo eh. Sige. Mahing aga dira sa aton nga mga aksyon sa kay Liza Joy Elon Amoroso. Mahing aga. Bosa ko gapon baligyan na sa NGC. Sang iya nga mga produkto sa iya nga mga kwan nga mga si Liza Joy Elon Amoroso. Oo, sakay Ana Sinoro liwat good morning. Nano ni sila tabo sa ako ni kwan man. Sakay April Orsabia. Kag kay Toto Navarro nagpadalaman si Toto sang 75 stars. Thank you very much. Si April Orsabia is watching from Bulacan. Henry Alan Munares, kagay migo na to na Ricky Malala. Maing agaman. Sa Bulacan man si Toto Navarro. Sila April guro ni Danay. Hindi man basi wala na. Kalapad man daw sa Bulacan. Joey Rabatado, maing aga kag Elvira
Hilugo. Anong tabo na siya ang akon nga gulpi lang ni kuha ng akon nga Sir, liyo ko check siya ng akon nga monitor sir ito. Tiwai na di ang amo nagagawa diya may X gali. Kaya tanaw ko ang Y eh. X gali dapat. Sakay Mary Emil Hilado. Good morning mandara sa imo, no? Kagay Ma'am Luisa Luing Melos, good morning. Sige. Dors dali lagi may ara ka da? Sige sino last mo gin-greetaw? Si Kwan, si Marcy, sino to man? Narcy? Duway man di Narcy. Marcy? Marcy? Mary. Mary. Mary, Si Mary Emil Hilado. Adala sa Riyadh, Saudi Arabia. Okay. Good morning. May landa nga pamati man. Kay Leo Talaban sa nga Castellana. Good morning sa inyo. Kagaya Sir Awin Torres, morning man sa Hinubaan. Kag sa tanan nga mga taga Hinubaan dira maayong aga sa Stop today. Alagad Radio, no? Nagtanay ha. I-check ba sila kay White December Wala na December. November na sa aton dira nga listahan. Ga-concentrate pa si Sir Ray. Sana all. Concentrating on his life. Yes. Kung sa Tagalog pala nagmumuni-muni sa kanyang buhay. Russell Gomez, maayong aga man dira sa imo. Kay Verdi Legaspi Coloso. Sakay kagawad ulay abalahon dira maayong aga ha. Kay kagawad Mira Pulidario sang Barangay Pahanukoy. Good morning man dira sa imo. O si Dr. Kagawad Duenyas dira maayong aga man ha sa Barangay Kabog. Sige. Standby na sa mga balita lokal. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, Balita Morning Edition. Aksyon kung sa aton detalye na sa mga balita lokal. Iga-review sa Bacolod Emergency Operations Center ang travel guidelines kasunod sa pamahog sa Omicron COVID-19 variant nga ginakabig variant of concern nga una gin-report sa South Africa. Sunod kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center, nagpatigayon sa emergency meeting kaupod si Mayor Evilio Lunardia sa Martes nga adlaw. Duwa pa ni Sorongon, ila na panugyan sa mga hotel nga hindi magbaton sa mga travelers nga gikan sa South Africa para mag-isolate sa ilang pasilidad bangod dapat mag-quarantine ini sa ilatag sa LGU facilities. Ini matapos ang insidente nga may 3 ka foreign nationals gikan sa South Africa nga nag-abot sa Silay Airport sang Nobyembre 26. Sunod kay Sorongon, ila man ging katingala kung nga nakalusot ang ini nga mga travelers sa piyak nga may ginapatuman nga espas ang probinsya kag dapat sa Manila pa lamang didto naging tapos ang ilang quarantine period. Bangod sila ginpahig ni Sorongon, ila man iga-review ang espas nga pulisya sa syudad, hugton pagid ang border control kag padayuno ng pagpapaskog sang COVID-19 vaccination. Di pa paskog ka subong ato nga border control. Mag-meeting kami karon kay Mayor, may emergency meeting. Agud to istadihan ang espas na requirement kay tungod sila sa Omicron nga threat sa another variant of concern. Then ang ato siniya, amo mo, di pa paskog tagid ang bakuna.
Nanawagan si Negros Occidental Governor Eugenio Bong Lacson sa taga-syudad sang San Carlos nga makibahin kag magpabakuna na kontra COVID-19. Sa interview sa Aksyon hotline, ginpayag ni Lacson nga Lunes nga adlaw ang syudad sang San Carlos ang mayara lamang sa masobra 1,000 ka mga pumuluyo nga nagpabakuna sa unang adlaw sang 3 days national vaccination. Suno kay Lacson, nakahibalo siya nga makahimo pa sang mas maayo ang syudad sa San Carlos sa vaccination. Sa tung Lunes nga adlaw, nanguna ang syudad sang Bago, ginsundan sa Cadiz kag Sagay sa may pinakamadamo nga nabakunahan kontra COVID-19. Naibaluan 1.8 milyones ka manigrense ang target nga mabakunahan agud malambot ang herd immunity. Dugang pa ni Lacson, 27% pa lang sang target nga populasyon sa probinsya ang nabakunahan sa karon. Samtang madamo nga vaccination sites kag pagdugang sang vaccination teams ang mga rason sa pagpanguna sang syudad sang Bago sa may pinakamadamo nga nabakunahan kontra COVID-19 sa Negros Occidental sa unang adlaw sang National Vaccination Days. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni Mayor Nicolas Yulo nga sang Nobyembre 22 to 26 may ginpatigaw na nga dry run sa syudad kag gindugangan man tubtub na pulo ang mga vaccination sites. Ini ang ginpahamtang sa City Coliseum, sa Barangay Maaw, Abonan, Don Jorge Araneta, Malingen, Talok, Mailom, Dulao, Caridad kag Napoles. Duwang pa sa alkalde, may basmat nga nagsugat nga nagdulong sa mga luyag magpabakuna. Sa record sa City Health Office, 6,242 ang mga nabakunahan sa din 6,221 ang first dose kag 21 sa second dose. Ang Bago ang may 178,541 nga populasyon sa din 124,979 o kung 70% sini amo ang target nga mabakunahan. Magalawig naman ang National Vaccination Drive tugtub ini sa karon nga adlaw Disyembre 1. Naging himo naton, nag-form kita sang 10 ka vaccination sites and vaccination teams kag assign sa mga layo-layo nga mga lugar, no, nga mga barangay. Si Mayor Nicolas Yulo sang syudad sang Bago. Nag-issue sa Executive Order number 53 sila Carlota City Mayor Rex Halanduon agod istrikto nga ipatuman ang Resolution number 148B sa Interagency Task Force nga ginpagwa sa nagligad nga Nobyembre 11. Ini nga resolusyon na nagamando sa mga establishmento kag employer sa pampubliko kag pribado nga sektor nga pangabayon ang ilang mga empleyado nga magpabakuna kontra COVID-19 umpisa Disyembre 1, 2021. Sa Executive Order sa alkalde ginpahayag sini nga ang mawala pa na bakuna ang obligahon nga magpresentar sang RT-PCR test o rapid antigen test kada bulan sa ila kaugalingon nga gasto. Ang mga public transportation services pareho sang bus, jeepney kag tricycle ang hatagan lamang sang mayor's permit to operate kung nabakunahan na ang tanan sini nga mga drivers kag konduktor. Dumilian man nga makasulod sa pampubliko kag pribadong establishmento ang mga unvaccinated individual. Mangin epektibo ang EO umpisa Disyembre 1 subong adlaw 2022. Oo 21 ay naman. Sa ibang paraton nga mga balita lokal, nanindugan naman si Congressman Greg Gasataya nga nagapabilin ini nga neutral sa tunganan dayanay Congressman Albi Benitez kag Mayor Bing Leonardia nga sadto iya ginpalayag nga may dako nga kontribusyon sa personal nga pangabuhi kag karera sa politika. Ina ang statement ni Gasataya matapos ang palayag ni Leonardia nga hindi na ni neutral sa kagabi Martes sang nagpagawa sang statement si Gasataya. Nasaad sa statement nga consistent ini nga neutral sa tunganan day Benitez kag Leonardia. Ini sa piyak sang nabaton nga verified information gikan sa ila political leaders kag supporters nga antes pa man ang filing sang COC ang mga political operators ni Leonardia sa partido nga sa likod sang kandidatura sang isa ka congressional candidate. Suno kay Gasataya ini nga mga personalidad nga kilala niya ang nagatrabaho para itibong ang isa ka kandidato apang wala ini sang may nabatian sa iya bangod sa iya panindugan nga mangin neutral. Dugang pa ni Gasataya sa piyak sa masala nga akusasyon ni Naboy batok siya sa alkalde kag wala ini nagpabutyag sang pagpabor sa sinuman nga kandidato sa pagkaalkalde. Wala ini nagabot silingon nga kinahanglan sini nga hindi pagbatun ng suporta halin sa partido nga luyag magsuporta. Dugang pa ni Gasataya wala ini sang may mahimo kundi batunon sa tion nga may endorse sa Leonardia o kung ang iya proxy sang congressional candidate nga ang basihan among sala nga akusasyon kag political deception batok sa iya.
Sa karon sunod sa kongresista magatutok kini sa iya nga trabaho bangod madamo para sa mga butang nga kinahanglan tapuson para sa ikayo sang publiko samtang naga-recover sa pandemya. Nagpasalamat si Kasataya kay Balita sa kumpiyansa sini sa performance, competence kag character bilang kongresista, nakipman sa mga leaders kag supporters ng Asenso Bacolod. Nagpasalamat man si Kasataya sa mga leaders kag supporters sang Grupo Progreso nga nagpasiguro sang suporta sa iya kag sa mga pumuluyo sang syudad sang Bacolod. Nagumpisa na sa pagproseso sa special permit ang mga magabaligya sa firecrackers and pyrotechnics sa syudad sang Bacolod. Sino kay Executive Assistant Ernesto Pineda, humalin sa 73 ka mga negosyante sa palupok, sa 61 lamang ang nagpabutyag nga magaproseso sa special permit. 1,500 ang pagkuha sa special permit sa syudad kag ang pagbaligya ang ginatugutan umpisa Disyembre 1 tubtob 31 2021. Dugang pa ni Pineda ini nga mga negosyante ang sadto nakapaydalom sa fire safety seminar kag wala sang bagong mga negosyante. Ginatugutan na ang mga negosyante nga magtukod sa ilang kiosko sa likod sang Pope John Paul II Tower sa reclamation area nga magaserbe nga nagaisahanon nga firecracker zone sa Bacolod. Ang kiosko natala na pa nga inspection sa Bacolod City Police Office kag BFP Bacolod nga kabahin sa requirements para magkuha sang permit sa PNP Civil Security Unit 6. Senator Bongo nag-withdraw sang kandidatura sa pagka-presidente. Tandang pagsuksok sang face shield bangod sang Omicron variant, wala ginarekomendar sang WHO. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo kanto, sa pakatuig,
Sabo pa naman tinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko. Kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Okay, good morning dra kay Atia Kim Riman sa Murcia. Ni sana si Atia. Yes, Aksyon Boy. Kay Sol Lama Barnatsa. Sawadika, dara sa may Thailand. Kay Maria Rivera Murayama sang Japan! Pelte, kasundan na yun sila, oh. Way managin sa phone ko lang yun para nga. Patingob na lang. Tingob na lang. Patingob na lang. Kay Bampong Rivera dra, kay Marjon Rivera, sa kay Chona Trinilla. Yes, good morning. Sa mga staff dira sang Murayama Comedy Bar. Yes, good morning. Kag kay Michiko. Good morning, Michiko. Michiko, mayaga. Tingin mo gulo. Ay, mo to ya. Ay mo gulo ni. Why kay may ballpen ko diyo? Siguro eh. Kay Mercy Palacios Relatos. Good morning man. Alex Fuentes. Kag Rochelle Evangelista. Fernando Bongbong Narciso kag Wensky Morales. Good morning dira sa inyo sa Sampalo kay Abi Natnat kag kay August. Evelyn Ipomuceno. Stay safe and have a nice day. Yes. Reynaldo Reparo kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Ala, sino ni Tess Rivera Murayama niya, hala, December na, Christmas na. Ay, kalay. Lapit na, 24 days to go. 24 days to go. Until Christmas. Lapit na lang, ano? Tay, mingi na blatan ni Aksyon Boy kay ang Christmas, yung New Year, day off ko ginaiya. Te. Kabay patani, nga maka-day off. Okay. Wala pa na ako, ano? Saturday. Hindi ko nakakasi na isang ko, ano? Sa November. So, karon lang So, ang Christmas Day is Saturday. Yes. Ang New Year's Day is again Saturday. Wow. Duka namin. Kabay pa nga padutihon kasi na. Isa lang na dayan pwede sa imo. Amo na gani. Hindi pala? Pili ka na nakapili ka na kundi nakapili ka. Kapaminsar pa ko, Aksyon Boy. Kung or ginatanaw pang imo nga mga forthcoming schedule. Yeah, bongga. I will have my first Christmas party, Aksyon Boy, on Saturday, man. First ever. Ang imo Christmas party? First ever. Ako Friday. Sa Friday? Ay, una ako. Babi ko ako mauna. Simo, sila. Ano kanina? Friday. Friday? So, December 3. 3. Muna nga ako ng first nga Christmas party. Okay, enjoy. Enjoy. Ang ikaduha ko is December 7. Wow, maka-schedule. Dapat may ako pala may mo sa calendar mo. Ang tatlo ko December 10, I think. Feeling ko kinanglam na secretary sining a month. Kado kadamo si mo sa tanto. Alin sa una ganing Nobyembre hasta Disyembre alos ladlaw. Yani. Actually may nag-year-end party na November pa lang mong kabalo ko mong. Aba. Ang ano di bala ARB wala nga ng call center. Nag-year-end party na sila sang November. Ano tong adlaw nalipat ko. Balo ka mga ARB gadaan niya kuan niya mo. Sige, si Cherry Eric Rojo Asiado. Good morning man. Rayba Castares. Nag-send sang 50 stars. Salamat. Ters Vergara Sancho. Sige, mo dabi may konda yan. Good morning man kay Dennis Nuestro. Dira sa may Wood Fire Bacolod. Sa may pizza ni siya. Elisa Arellano Edanio. Good morning. Kay Judy Florentino, good morning man dara sa may watching live from hotel ko no sa Manila. Sino ka-quarantine? Sino ka-quarantine ko si Miss Jody. Judy? Lema si Jody, Ha? Lema si Jody, lema si Judy. Judy and Jody. Si Jody, Santa Maria na. Si Judia Florentino. Correct. Elisa Arellano Idanio, thank you again sa 75 stars. Kay Caitlin ng good morning sa imo. Yada, mga ga. Gusto ang bugas na da.
Musta ang negosyo nyo ni Vincent? Okay Ayun. lang. Kuan ang siya si kuan ang gadil si Caitlyn. Oo. Ang gapasan si Vincent. Gabi ko pasan niya. Bongga. Gabi ko po. Amo na yung namin. Kay Gabuligay. Partnership. Na? Partnership. Partnership. Laingit man na. Kuan na sa mga tamo na atsakto na. Kay Toto Navarro, good morning kuno sa taga Maaw. Ari ko di sa SJDM Bulacan. Sige. Sa mga taga Maaw, ara siya Toto Navarro sa SJDM Bulacan. Kuan ko ni ay Good nang morning. anong SJDM man? Seminary, hindi. Ambot lang. Ba't yung seminaryo na ang SJDM? Sige. Kay Stella Maricelis, dira sa bago, mga agaman sa imo. Kag dira sa mga sakay Teresa Linaha Kayaw, good morning again and happy birthday kay Rodrigo Soria. Happy birthday. Ay, San Jose del Monte. San Jose del Monte. Seminary, magigya. Seminary. Kasabad. San Jose, gali. San Jose del Monte. City. Mamaya mo na naglis mo. SJDM na nagali. San Jose del Monte. Dala na nagali mo ang nang hindi na dayang pinyaya, no? Hindi na daya nang Ay, hindi na. Hindi na daya. Mga kalabanan, gulo sa Bulacan, Porky del Monte, kasabad. Kalabanan, gulo sa Bulacan, yung palupok, di ba? No? Oo, malupok na. Bulacan. Bulacan. Kaga chicharon. Chicharon? Bulacan. Chicharon man. Bulak. Flowers. Pwede. Kay Bulacan mong. Flowers. Miss Jinky de Alagdon, good morning, man. Standby na sa aton nga mga balita nasyonal. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:35 sa detalye na sa mga balita nasyonal. Hindi na pagdayunon ni Senador Bongo ang pagpapili sa pagka-presidente sa 2022 elections.
Sa ambush interview sa ikasing 158 anibersaryo sa kadlawan ni Gat Andres Bonifacio sa pinaglabanan shrine sa San Juan, ginpahayag sini nga hindi niya luyag nga maipit si Presidente Rodrigo Duterte. Suno kay Go, inibangod sobra pa sa amay ang pagpalangga niya kay Presidente Duterte. Ginpahayag pa ni Go nga hindi man gusto sa iyang pamilya nga magpapili siya presidente, rason nga napaminsanan niya nga hindi pa niya ini panahon. Nabalaka sa karon ang CEO sa COVID-19 vaccine maker nga Moderna sa posibilidad nga mabuhina ng efficacy rate sa mga bakuna batok sa Omicron variant ng coronavirus. Suno kay Moderna Chief Executive Stephen Bancel, mahimo man magresulta sang mas madamo nga matapikan kag mahospital ang vaccine resistance nga posible halinan sa paglawig pa sa ginaeksperyensya nga pandemya. Dugang pa ni Bancel ang mataas na kadamuon sa mutation sang Omicron, nagakahulugan niya kinahanglan nga i-modify ang bakuna. Sa pihak sang kakulang sa datos sa bagong variant, subong palaman nakaapekto na ini sa ekonomiya sang pungsod nga napilitan nga mag-istrikto kang magsira sa mga borders. Posible naman nga malambutan pa sa pila ka semana antes may baluhan kung ano ang epekto sa Omicron variant ng coronavirus sa mga fully vaccinated individuals. Suno kay Department of Health Epidemiology Bureau Head Dr. Alethea de Guzman, ginatunan pa sa karon sa mga eksperto ang bagong variant nga ini ang mas makalalaton kumpara sa Delta variant. Tungod sini kinahanglan pa man maghulat agud mas may baluhan iban pa nga detalye may angot sa variant kag kun bala mapanubo ini sa kun makapanubo ini sa efficacy sa mga COVID-19 vaccines. Duha pa ni de Guzman mabudlay pa maghatag sa konklusyon kung ano kalala ang Omicron variant. Ilabi pa nga wala man sa may na-record nga napatay sa nagpositibo sa sining nga variant. Wala ginarekomendar sa World Health Organization o WHO ang pagsuksok sang face shield sa pihak sang pamahog sang Omicron variant sa coronavirus. Sino kay WHO Country Representative Dr. Rabindra Abiasinghe na pasa paagi sa close contact sa tawo nga positibo sini kag hindi sa hangin. Dugang pa ni Abiasinghe nagakahulugan nga pinaka-epektibo sa gihapon agud makalikaw sa COVID-19 amo ang pagsunod sa minimum health standard kaangay sa pagsuksok sang face mask kag social distancing. Madumduman nga damlag lamang ginpahayag ni National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer kag Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga ginalantaw na sa gobyerno ang posibilidad sa pagbalik sa mandatory face shield policy bangod sa pamahog sa mas makalalaton nga variant sang COVID-19. Nakalusot na sa House Committee on Ways and Means sa mga hagna nga madugangan ang ginahatag nga diskwento sa mga senior citizens sa bayad sa kuryente kag tubig. Sa hearing sa komitiba, ginpaboran ang dugang nga exemption sa ginabayaran nga utility bill sa mga senior citizens sa pungsod. Sa among hagna, halin sa 5% pagimuna nga 10% ang ihatag nga diskwento sa una nga 150 ka kilowatt-hour sa konsumo sa kuryente. Samtang nga mas mataas nga diskwento naman ay hatag sa una nga 50 cubic meters sa nakonsumo sa tubig. Ilibre man sa value-added tax ang sukot sa bulanan nga konsumo sa mga senior citizens. Tuyo sang hagna, nga amenda ng Section 4C sa Republic Act 1994 ukol ng Expanded Senior Citizens Act of 2010. Ginpahag ni Senior Citizens Party List Representative Rodolfo Ompong Ordanez nga dako mabulig sa mga senior citizens ang dugang nga diskwento. Ginpahayag ni Manila Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso nga hindi niya pagbalibaran ang pag-endorso ni Presidente Rodrigo Duterte kung pilion sila nga suportahan ang presidential bid. Ini ang reaksyon ni Dumagoso sa mapamangkot sa posibilidad nga i-endorso siya sang presidente. Una din nag-atras ang napili na successor ni Duterte si Senator Bongo sa kandidatura sa pagka-presidente sa 2022 nga eleksyon. Sa karapusan kabayan sa atong Balita National, ginpirmahan ni Vice President Leni ang 5-point covenant kaupod ng Alliance for Labor Leaders for Leni o kung All for Leni sang Lunes ngadlaw Nobyembre 29. Ginasaad diri ang suporta sa pagpasar sa Security of Tenure Bill nga ginalauman magapauntat sa paglaptas ang contractualisasyon o kung ENDO. Ginpangako man ni Vice President Leni nga maghatag siya sang lugar para sa labor sector agud nga makapartisipar sa pagpamuno sa pungsod. Suno kay Vice President Leni, kung siya ang magdawag bilang presidente, umpisa niya ang isa ka klase sa politika nga tanan nga tao ang may kayunan nga magpangalagad kag hindi lang ang mga manggaranon kag mga poderoso nga pamilya pareho sang namatan na naton. Parayo naman ang pagdamo sa mga kakamping volunteers sa Western Visayas. Suno sa Team Leni Saravia sang Negros Occidental, ang mga ordinaryo mismo nga mapumuluyo ang nagaplano ka nagahimo sang ilas ni nga kakamping activities. Nagadamo man ang mga overseas Filipinos nga nagapadala sang donasyon sa iya nga kampanya.
Sang nakaligod nga bulan, ginkumpirma naman ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas ang iya pag-endorso kay Vice President Lenny bilang presidente. Nagbulig naman ang Office of the Vice President sa paghatag ng test kits, PPEs, kay iban pang bulig pinansyal sa siyudad sa Iloilo sa karon nga pandemya. Kaupod man ang Iloilo kag kapis sa Angat Buhay program sa opisina nga nagatuyo ang buligan ang mga pinakapigado nga komunidad. Ang duga natin nga mga balita sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni dira sa kay Inday Plaza. Michael Singo Lamayan. Good morning man sa Barangay Alihis. Ay mga ka-aksyon natin sa Alihis. Good morning sa inyo ha. Sa kay paryente ko Helen Nervous dira sa may Kaliling Kawayan. Mustada may mga kuan patada, may mga alimango patada. Namian ka mga alimango action doors? Oo, pero hagan-agan lang ang pagkaon sin Action Boy. Hindi, unod lang kaunon mo, hindi ka magkaon sang kuan. Sa iyang aligi? Aligi. Unod lang. Ang sa kagat bla namin sa kagat ya. Kapin pa ka tilaw ko ni sa limango sobre sa kakilo, sa kabilog. Ay, true. Pwede ba? Lampusan ka sa kagat ya dum. Hindi ka na kilalang kadto na lampusan ka lang. Grabe pa lampusan. Nang question ang mangkot da. Nga pa lampusan mo sa kagat tao. Nga abi. Naunsa man. Rason na yaman. Happy birthday gali ko no sa bata ni ihada ko Jocelyn Song Comedia nga si Divine Song Comedia. Happy birthday! Happy birthday. Divine Song Comedia. Yes. Eden Sapanta Kasuyon sa Pinaginpinan, Kabangkalan City. Nicel Fabol. Good morning dira sa imo sa Manukan City. City? Country. Country na. Hindi mo na country kala. Oo. So na city lang no. Dogin lain si Nicer ang tagahambal ligan man. Manukan Incorporated. Hindi Lepat ko sa hambal to ni Nicer. Way ka nakaabot yan nga ang Manukan sa una nag-start dira sa kwadra no. Hindi nga damping kwadra ganyan. Ang kwadra basta sa plaza bla na nga bangga. Wala. Sa kilid lang sa Bacolod pen. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang Manukan. Ako ay kaabot pa kusna. Dira na daw sa wayas ang mga kuan wayas ang pareho na lang daw may stall waya ng kuan yan ng mga inasalan lang gid. Kasalan lang. Abi oy nakalabay ko na isang college days. Meron na baligya nga mga inasal. I think sa college days kaya wala na nadaya.
Ay, true. Huwag ka ginayakabot Pero may galabay, may kita ko dahil nga galuto. Sa uli, kuha na lang na yan ang mga, may galuto pag nasa subong may ara-ara pag inan. Pero sa una, dra ginadaya. Dra gidya. Dra ginadaya. Why pa na yung manukan country? Oo. Kaya suntigin pa branch sila sa muna yan, mga manukan. Muna dra sila sa iyo. Very good. Bakulod na sa unang mga isa na sa una sa kaladtuan mo daw mo. Dakon sa kanmabla daw. Galing ka gutok guro, that's why ginasa ilo. Ati gutok gid. Kaya mas mayo gid. Kag mayo gid plastar to sila ya, di ba? Muna sila sa una mga HH mo na. Magkaon ka lang mo sa makaon man sa HH lang. Higadigad. Higadigad. Brainy. Or sa mga titi. Ano? Turo-turo. Muna namin sa Pinoy magkaon niya mo kay tudlo ka lang ya. Ako naturo-turo. Na sa una asalan lang kag lamisa. So kinanamo na ang aidas. Bali asalan lang tayo tapos lamisa. Dra mo lang sa una ya. Pwede no. Tani mabalik ang radyo sa Aksyon radyo sa amfm.ph. May mo na? Siling na remark. Ano naman? Huwag ko nakabalo ya. Si Sir El Rey, ni Goro nakabalo. Ano nang amfm.ph, Sir El Rey? Yung batian, tali ko na sa muna. amfm.ph. Kaya mati sila kung drama. Especially ang ano nga drama? Kaya damo dan drama sa Aksyon Radio. Yung Birador bla? Yung Birador. Jack Balaan. Jack Balaan. Birador. Jack Balaan. Birador. Kulba ka daw. Dobirahon ka gid. Kulba, Dobirahon ka gid daw. Ay, kalai. Good morning man. Sa gamonitor sila ni Annalyn Abanto Bilangoy. Sa Barangay Carolan. Ginatamyo ang iya pamilya nga si mama niya Felisa Arcas Abanto. Nga yara sa sitio Malaiba, Barangay Carolan, Cabangcalan City. Yeah. So, December 1, nagigit today, Happy birthday, Luwat, kay Aksyon Wilma Sugaton. Yes, happy wedding anniversary man Aksyon Boy kay Sir Nonoy Codernal. Kag sa iya nga asawa, nga si Miss Ann Codernal. Okay. Subong adlaw, 22nd anniversary. Happy anniversary. Yes. Ito, sakto na, sa una, kung di masinig ka, di ka makaon sa HH lang ta. Hindi ka sa turo-turo lang ta. Mga muna. Subong niya mayroon nga sa pulo-pulo lang ta. Pulo-pulo? Pulo sudan, pulo kanon. Pulo kanon. Amo na sa mga, da sa plaza, damo na da. Kaya ko daw, pulo sudan, pulo kanon, Sa pamanilang joke Apollo. Hindi nga makaon sa Apollo a rice, Apollo a chicken. Sa Apollo. Muna yan. Apollo a rice, Apollo a chicken, pamanilang sabaw. Kaya. Kaya mo na. Sa college days, kami nga ba sa Apollo ta? Nilulo ko di ako. How 20 lang yung kasto. Kaya Apollo a rice, Apollo a chicken. Apollo a sudan. Apollo a sudan. Apollo a sudan yung magina. Kaya po, may aras a sudan. Hindi mag-chicken lang na permiyaw. Sumpon, hindi bala ka. Chicken lang yung napaligyada mo. Sige na bakla na mo. Amo na nga tagpulo lang siya. Kaya mo tandaan, tag 15 na. Hindi na yung chicken niya, pulo lang yun siya ya. Chicken Joy. Siya sa UNOR na damo na. Macdolivi. Ika na sadya sa buhay. Hindi ka nagkaon sa Macdo. Hindi Apollo. Macdo man. Hindi. Ate. Para pa. Hindi na siya Macdo. Ano gali ha? Macdid na ko na. Ano? Macdid. Kaya fastest. Sa Macdid. Macdid. Gili ka. So funny. Kalay. Sige, standby na sa atong dugang nga mga balita. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
ang workspace ang nikinanglan. Sa detalye, Balita International, maid-id nga nagapakiangot ang White House sa mga naghahimo sang bakuna para sa paghimo sang bagong bakuna nga sarang batuan ng Omicron variant sa COVID-19. Sudod kay White House COVID-19 Response Coordinator Jeff Zients, nakahanda sila in kaso kinahanglan ang pagbago sa mga bakuna. May mga contingency plan man sila sa modifications sa mga bakuna o kon booster. Nagaupod man ini sa pahayag sa US Food and Drugs Administration o kon US FDA nga ang paggamit sa RT-PCR test ang epektibo para gilayon nga may baluan nga may Omicron variant ang isa ka tawo. Sa negosyo naman, ginpagawa na sa Department of Trade and Industry ang listahan sa Noche Buena products nga magapabili ng presyo kag mayara man sang pagnubo sa presyo. Sunod kay DTI Undersecretary Ruth Castelo, mangingiya ini sa mga konsumidor sa pagbakal sa Noche Buena products nga barato ilabi na bangod sa epekto sang pandemya. Sa 219 shelf-keeping units nga ginabantayan sang DTI kada holiday season, 130 dire ang produkto ang nagapabili ng presyo o kundi nagnubo ang presyo, samtang 89 naman ang nagpasaka sa presyo. Kalakip sa listahan ang halos tanan ng Noche Buena products, magluwas sa fruit cocktail sa din madamo ang nagpasaka sa presyo. Ginpahayag sa mga manufacturers, may dugang ang presyo sa raw materials parehas sang prutas, tin plate kag paper labels, gani kinahanglan nila nga magpasaka sang presyo. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar, 50 pesos kag 42 centimos. Samtang ang Singapore dollar, 36 pesos kag 95 centimos. Ang Hong Kong dollar, 6 pesos kag 46 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment, ginkilala bilang national heroes ang bago nga republika sang Barbados ang singer nga si Rihanna. Ginanunsyo ini ni Prime Minister Mia Mottley sa ginpatigan nga pasidungog sa 33 anyos nga Barbadian singer nga dako sa Bridgetown sa nasambit nga pungsod. Mainit ini nga ginabiabi kag personal nga gintambungan sang singer. Madumduman nga naghalin na ang Barbados bilang isa ka estado sa Britanya kag nagtukod sila bilang bag-o nga republika. Sa sports naman, ginkonfirmar sang Filipino pole vaulter nga si EJ Obiana nga nakabaton sa sang tanya gikan sa ibang nga pungsod agud magsaylo sang federasyon apang nag-insister nga wala siya sang tuyo nga himuon ini bisan pa nga may issue ini sa patafa. Ang 26 anyos si Obiana nga nagauyat sa national kag Asian record sa pole vault ang karon may problema sa bangod man sang issue sa funding sa Philippine Athletics Track and Field Association nga nag-akusar sa iya ginapalsipikar ang liquidation reports kag napaslawan nga magbayran ang iya coach nga si Vitaly Petrov sang Ukraine. Ang coach mismo naman ni Obiana nga si Jim Laferte napahig sa naliging semana nga may pila ka mga pungsod nga nagatanyag sa ilas nga passports sa kay Obiana. Bisan pa antes ang iyas nga pagbangig sa Patafa leadership. Balita Espesyal! Alright! Energy! Happy first day of December. Wednesday. Happy holidays mga Yes. Kag happy birthday of course kay Mother Wilma Sugaton. Yes, happy birthday Inday Wilma. Aksyon Wilma Sugaton. Happy birthday. Kag kabay pa nga ang hindi nga birthday mangin magadugang ang blessing sa imo. Yes. Kag salamat gid sa mga pamahaw di salamat gid sa kanami isang kuno sang siomay bla. Siomay. Siomay. Siomay daw. Siomay. Darawat kasama sa siomay. Ano dapat tao? Siomay. Siomay. Ano ang inambal? Sige na, padayon na kayo. Ano ang inambal ko? At tagun ko niya. At tagun ko niya. Ayaw ba mo siomay? Siomay. Very soft. Sige lang Sige lang. Basta ka daw, masang pagkaon siomay. Siomay, kaya mo naging kaon ko kayo na? Mo na, gali. Sige. Amo na kayo para dasig. So, happy birthday, Mother Wilma. Subong nga adlaw. Kasi tanan nga naga-birthday man. Subong nga, naga-celebrate sa ilang adlawan. Karon nga adlaw. Rodrigo Soria.
Happy birthday. Kay Jan Acosta dira sa Bago, good morning ha, sa Barangay Dulaw kuno sa Purok Paho dira may ngaga. Sige. May ngaga dira sa inyo. Sige. Kaga ang istoryahan ta subong adlaw Action Boy sa balita special ta. Ini nga especially December na subong holiday damo handaan Action Boy kay hindi iya madula ang soft drinks. So sa aton mga ka-action ini nga hibalaon tang sintomas nga sobra nang aton o ko na patimaan nga sobra nang aton nga pag-inom sang soft drinks mga ka-action. So duha lang ini kabagay actually damo paduaon ta lang kay So ang una Action Boy ang pagtaas ang imo nga kilo. Hindi sang kilo nga presyo. Dubaboy. Iklaro ko na dahil kay ikaw dahil kag ginapa-complicate mo na mga bagay nga hindi dapat. so ginpaminsaran ko ginimayo kag ginuna ko ginamba kay kung magamba ko pagtaas ang imo nga sa imo timbang lain maginaya alay mo na pagtaas ang timbang mo but sila nag margarine na siya magtaas ang timbang ko na margarine so Action Boy kung ma-feel mo do ka bugat na sakon how but silingon Action Boy na tamaan ka na inom kag pala inom ka soft drinks but silingon na tamaan ka na Action Boy kabalo ka grabe na dan sugar mo soft drinks ti kabalo ka nga ang tamaan man ta consume sugar ga turn into fats manate amo na nga tambok kita so amo na ha o sisaon yung mga ka-action kung medyo do naga heavy na kuhaw so next Action Boy imo do nagabugat ng timbang ko ha ginakwat mong timbang mo katulong gliya kada mo sang meaning sa hiligay non lalo ka lain na siya no pero wala ka nga ang soft drinks no ang isa naka 8 ounce nga soft drinks ang sugar grabe na ko nito 8 ko na kutsara nga sugar na amo na gani grabe ginang sugar sa Action Boy so hagan-hagan lang mga ka-action pero siling nila ang amo na nga siling ako amo na nga kuya rin lang kuya sa hard drinks na lang kuya kalain kay soft drinks gili so okay lang maglimpa-limpa puli basta hindi lang taas ang sugar kalain taas lang uric taas lang uric acid okay lang na makakas na siya inuha mo lang sa tubig pati so next Action Boy ang daw ginahimo mo na tubig ang soft drinks naarab lang sa aga udto gabi meron ko na makilala nga was nag-inom tubig soft drinks sila i-remind ta kamo nga ang soft drinks is not an alternative to water hindi na siya alternative sa tubig nang lang dyan tubig sa lawas mo mas mahigit ang tubig para ma-replenish ng aton dira nga body correct so mo na usisa mo na kung medyo do addict ka sa soft drinks guro ang soft drinks guro may kuan may ingredient nga daw nakapa-addict may ara na Action Boy actually may ara na kuno amo na nga ingredients pero why na sa shabu why na yan delikado na kasi iba pasantaran nag-inom so amo na siya pero may ara na kuno Action Boy basta do ka makapa-addict siya lang nga tamaan siya ka do ka gusto mo daw ka crave ka daw para sa sigarilyo daw may ara nga ingredient nga daw gusto mo daw ka addict ka okay. So okay lang man na mag-inom kita pero hindi lang sobra. Again, ang tamandaan ka, ang sobra daan kay makapalain man. Correct? Kaya kung sa Tagalog pa kailangan katamtaman lang. Yes. Kahit sa pag-inom. Correct na siya. Katamtaman lang. Drink moderately. Drink responsibly. Hindi ko mabulos daw pwede ka makabulos kay Bea kuana. Alonzo sa Tando. Kung gato si Bea, no? In fairness, si Bea gumamot siya. Partisan ko na bidas ng tunay. Partisan ko lang yung mamo na ni Bea. Siya sa mong model, no? Mas siguro, hindi ko pwede sa Tandoy. Pero kung pwede ko sa Mutson. Pwede lang ko, hindi, ang kamay na dagul. Kala, isang dagul. Hindi yan, isang na lang saraan na inom na sa mga sauna naman lipat na po sila. Good morning, anay, kay Mary Rose Tahong, kay Terry Solina, Teresita Petralva, Elvira Tabanda, kag Lily Lariosa, sang Libertad Market. Doon ka naman sa labla, kaya ang nabutang di L-E-L-Y. So daw, mahambal mo tayo ni Lely. Sa Lilia. Kay nabutang di L-E. Sa Libertad Public Market, good morning dara sa inyo. Okay? Sa kay Anay Aga dara, kay Rufino Era, good morning man. Okay. Ginagimamatiyan ang ating mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline, ubod ka Aksyon Art Tayhupon, ang inyo naman rin ang news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon.
sa Bacolod Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,